Ginsentensiyahan sang Pasig Regional Trial Court Branch 167 ang anay alkalde sang Bamban si Alice Guo sang reclusion perpetua malapos sana papatuloan nga guilty sa kaso nga qualified trafficking in persons may kang talan sa operasyon sang scam kag pogo hub sa nasabit nga banwa. Ginpabayad binini sang 2 million pesos nga multa kag 600,000 pesos nga danyo sa tag sa kaapat ka biktima. Mayara naman sang pila ka Filipina incorporators nga ginabsuelto. Tatlo kay iban pang akusado sa DJ Milin Santos Cruz, Rachel Malonzo Carrion kag Walter Wonglong. Ana pangatubang man sa pareho nga silot upod kay Guo. Ginmando ilang nga pag-transfer sa National Detention Facilities kag ginpahanugutan sila nga magapilar sa mas mataas nga hukmanan. Ginkompiska naman sa gobyerno ginabanta 6 milyon ka pesos nga balor sang scam compound sa Bamban. Suro sa prosekusyon gidaligan nga gindivest ni Guo sa Baufo ang real estate firm nga konektado sa operasyon sang kilala nga Chinese crime figure nga si Huang Ziyang nga nagapabilin nga at large. Sa madumduman una na si Guo nga ginsipa sa pwesto matapos mapapatudan sang korte sa tarlak nga Chinese citizen ini kag hindi kwalipikado nga makaangkon sang posisyon sa gobyerno sa Pilipinas. Parayon man nga ginpanginwala ni Guo ang akusasyon nga isa siya ka Chinese spy. Samtang ginakalipay gid ni Senadora Risa Ontiveros ang nangin desisyon sang Pasig Regional Trial Court batok kay Alice Guo. Suno sa senadora na tumara ang hustisya. Gindayaw man hiyon Ontiveros ang kaso bilang dako nga kadalagan batok sa korupsyon, human trafficking, cybercrime kag iban pa nga transnational nga krimen. Ginpabutyag Maria nga ang desisyon sang korte nagapakita sang determinasyon nga mahatag ang hustisya sa mga biktima kag sa bugos nga susunod nga bisan ano pagkataas ang posisyon o kon koneksyon sa isa ka individual manabat gid ini sa kasuguan. Today, justice has been served. The conviction of Alice Guo, aka Guo Huaping, is a victory against corruption, human trafficking, cybercrime, and many other transnational crimes. Ngayon, hindi na sila makakaulit. This Senate investigation delivered unprecedented results. It helped secure a presidential executive order banning pogos, provided evidence towards a guilty verdict sending a criminal to prison for life, and contributed in the passage of the Anti-Pogo Law of 2025. I am proud to consider it one of the most consequential Senate inquiries of my life's work so far. Maraming salamat sa mga biktima, witnesses at whistleblowers na naglakas loob tumestigo sa Senado. Our deepest gratitude to our prosecutors at the DOJ who brought this case to justice. Sa ating mga law enforcers na hindi nagsawang mag-imbestiga, mag-raid at mag-rescue, maraming salamat sa inyo. To the Filipino public, maraming salamat sa inyong maiging pagsubaybay at pagbabantay. Bilang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality na nanguna sa investigasyon, this makes me feel hopeful about the work we do. But it is far from over. We will continue to demand accountability from every government agency that failed in their duties, and we will continue to investigate the full extent of Chinese intelligence operations in our country. And to all others who enabled Alice Guo's criminal empire, the Philippines is not a playground for exploitation, infiltration, and espionage. Accountability is coming. Justice always finds a way.